Ay mga palangga, hindi ni siya ukay-ukay mga langga ha. Mga lago ni siya namon mga palangga. Gina-separate ko subong ang mga puti mga palangga kay magbabad ako sang amon nga mga lago. Tapos pag nababad ko na karon mga palangga, mahimos kami kay malakat abi may kadtuan abi kami karon. Pero subong ginuna ko danay nang ibabad para nga pagbalik namon karon mga palangga, diretso na lang ko magwashing. Ang mga lago abi namon mga palangga, gina-separate ko ang mga puti kag ang mga dikulor. Lalo na ang mga itom nga mga kulay, mas ulihi ko na sila labahan kay kung isagol ko abi ang mga itom mga palangga sa dikolor, kumbaga nagatabo-tabo bala siya mga langga. Kag hindi ko abi hilig mga palangga nga nang sundon ko kalaba ang amon nga inuba, mas gusto ko nga tingubon para isahan lang kagasto sa tubig kag sabon. Pero amo lang na galing gihapon bago ko magundang sang akon nga ginalabhan, tama-tama ko lang ihigda akon lawas kay syempre kapoy naman ko mga palangga. Pero at least okay lang na sa isa ka semana, kaisa lang man abi ako maglaba mga palangga. Pero kung tamadon ko, gaabot tig pulo ka adlaw. Kung hindi ko pa makita nga gakabundok-bundok na ang akon nga mga basket, hindi pa ko magulag kag manglaba, o di ba? Kung magbabad ako mga palangga, ginabanlawan ko danay na ang mga lago sa tubig, saka ko na siya ibabad sa powder nga Ariel. Ariel gid gali ang akon nga nakasanayan mga palangga nga ginababadan ka mga puti. Nagluto na lang man gali si Mister sang itlog para sud-ano namon subong nga aga. Pagtapos siya magluto sang itlog, nagprito na lang man siya dayon sang isda para maidagdag sa sudan namon. So habang nagaluto si Mister sa sulod, nagumpisa naman ako butang sang powder kay para maibabad ko na ang mga puti namon nga mga lago kalangga. Nagaamat-amat na ko dira butang. Kag ang ugali ko gali mga palangga pag nagababad ako sang puti, ginabutangan ko na sang Pride nga sabon nga kulay blue nga bar. Natapos na ko dira babad mga palangga, gitawag na lang pud ako ni Mister kay nagprepare na siya sang amon nga pagkaon subong nga aga. Tara mga palangga, sabayan nyo kami magkaon, kaon ta ninyo mga palangga. So dira mga palangga, nakatapos naman kami panghimos, nakaligo na kami nga tatlo. Naga-prepare na lang kami para maglakat na mga palangga. Gisaradan ko danay ang balay kay syempre wala sang tao diri mga palangga. Malakat gali kami subong dito sa compound, sa pamilya sang mister ko. Dito kami subong maglagaw kay ara abi dito ang bayaw ko nga isa nga taga-Tantangan. Gintawagan niya kami kay para mamasyar man. Nagbakal danay gali kami dira sang sudan sa talipapa mga palangga. Tapos nagabot na kami sa compound, gitumpukan gali nila ang mga dala namon. Bali nang dala ko mga palangga, mga pinaglumaan ko lang nga bayo. Dati gali mga palangga, dira man kami naga-star sa compound sa pamilya ni Mister. May mga personal reason lang nga nagbalhin kami. Dito gali sa ginaistaran namon palangga, hindi to siya sa amon nga balay, bali nagarinta lang kami dito. Wala pa abi kami sang sarili nga lupa kag balay mga palangga kaya nagaarkila lang kami subong. Pero in God's will, kaluyan, tani makuha namon na sa lakadlaw. Dira gali dati ang amon nga balay gid mga palangga pero ang guys dira subong ang manghud na ni Mister. Nag-movie marathon gali kami dira mga palangga, ang ginlantaw namon horror movie. Sa sobra ka hadlok, naka five fingers gid ako. Gintawag na gali kami dira sang pinsan ni Mister kay naluto na abi ang sudan nga gipaluto namon sa iya. Tapos nag-prepare na kami magkaon. Ara na gali mga palangga, nagakaon na kami dira. Ginasubuan ko lang gali ang bata namon. Dira gali kami nagkaon sa balay sang pinsan niya. Bali tapad lang na gihapon sang compound nila mga palangga. Pagkatapos gali namon magkaon, naglakat na kami dira sa balay sang auntie niya. Nagabidyoke gali sila. Pero syempre wala na ko nagkanta kay basi magtalaas sila mga palangga. Puli na gali kami dira. Tapos nagprepare na ako kay para nga makawashing na ko. Kay hapon na abi na mga palangga. Di naguna na lang ako uli sa ila. Kay syempre may arap ako obligasyon nga kailangan tapuson pag abot diri sa balay. Amo na galitong ginbabad ko kagaina sang aga mga palangga. Subong ko na siya nga hapon tapuson kay para nga ibulad ko na lang karon. Tira naman nga part, nagabanlaw na ko kay natapos na ko washing sa isa ka round nga pag-washing ko kagaina. So ginaamat-amat ko nakasunod ka banlaw kay para hindi tingob pagbanlaw ko. Pag human ko banlaw, karon ihalay ko na naman na siya. So dira nga part, sige gabanat lang ko dira ka banlaw. Banlaw, banlaw, banlaw pa more. Oops, nagabot gali dira si Mister. Wala ko kabalo, galuto gali siya sang Shanghai sa sulod. Ginhungitan niya ako. Wow, kasweet man sang bana ko ba? Amo man na ang mga bana niyo palangga. So natapos na ko dira ka banlaw mga palangga, nakaamat-amat naman ko dira pamutang sang hanger. Dira ko gali ginabutang sa gilid mga palangga kay hapon na abi ako naglababwas ko na siya isampay sa gawas. Oops, excuse me sa mga bra.
Padayon lang ako dira nga nagabulad mga palangga sa dira nga part, ginabulad ko naman ang akon nga mga t-shirt. Labi na gani na mga palangga, pero wala gyapon ko gauntat kay way pagid abi ko nahuman. Dira naman nga part mga palangga, itom naman dira nga mga bayo ang ginalabhan ko palangga kay amo na abi ang pinakaulihi ko nga ginalabhan ang mga itom. Kag after 100 hours mga palangga nahuman na gid man ko, ginsampay ko na gali nga daan sa halayan ang mga pajama kag shirt namon ni mister. Arang mga blouse naman, mga panty kag bra kag ang mga bayo sang bata namon, gipahigad ko na lang danay. Kag diri na lang kutob ang amon nga mini vlog mga palangga. Salamat gid sa paglantaw nyo sang amon nga vlog subong nga adlaw. Madamo gid nga salamat, hindi pagkalimti nga i-like, share kag mag-comment